gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog naton sang Corpus Christi o kunang labing balaan niya lawas kay dugo sa aton Ginoong Hesus Kristo. Para sa kalag ni Jose, offered by Judith Tabuyok and Villaluz family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Digona family. Para sa kalagdanday Apolonia, Winji, kag Crispin, offered by Martinez and Tabuyok family. Para sa kalagdanday Herminia, Narciso, Wilfredo, Donato, Bernardo, kag Dennis, offered by Delia Johnson and family. Thanksgiving is offered for the 71st birthday of Erlinda Palparan today, June 6, offered by Mrs. Ninita Tahanlangit. Thanksgiving is offered for the birthday of Kia Nair Dorado on June 8, offered by Efren Nakaya and family. Thanksgiving is offered for the 8th birthday of Yael Nathaniel Escarara on June 8, offered by Lula Inday and Escarara family. Kag ang aton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Connie Dador and family, Mr. and Mrs. Nelson Capauan and family, Mrs. Delia Mendote and family, Mrs. Julieta Gilarpe and family, kag Barangay San Rafael Community. Ang Eucharistia, amo ang ginahalinan sa kusog kag kabakod sa mga tumuluo sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Amo man ini ang padulungan kay sa Eucharistia ginahalad naton ang mga bunga sang aton pagpangabuhi dira kay Kristo Jesus. Sa pagsulog naton sang Piesta Solemne sang Corpus Christi o kun labing santos nga lawas kay dugo ni Jesus, kabay pa nga magbakod ang aton pagtuo sa sakramento sang Eucharistia, sa diin ginahatag sa aton ni Kristo ang iya kaugalingon bilang tinapay gikan sa langit nga nagaamlig sa aton para sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang aton celebrante, ano si Reverend Father John Tadifa. Panig magtindag ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
Sa iyong kakulangan ako masaligan. Gani isinggit sa mga dalanon ang pang-agdasang pagtipon. Parikan mo ang tanan na handa na sa punsyon sang pag-igugma. Mahiyog yun na may kasadya sa pagkabuhi sa bubos na pag-inis. Sa ngalan ng Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Mautod sa sini nga Domingo, aton ginasaulog ang Piesta Solemne sang Corpus Christi. Ang labing hamili nga lawas kag dugo sa aton Ginoo nga aton ginabaton sa santos nga Eucharistia. Kilalahon naton ang aton mga sala agud nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mangheles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amin. Ginoo, maluoy ka sa amin. Kristo, maluoy ka sa amin. Kristo, maluoy ka sa amin. Ginoo, maluoy ka sa amin. Ginoo, maluoy ka sa amin. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Himaya
sa imo, napangingulahan kami, nagasimba kami sa imo, nagaimaya kami. Salamat kami, pagkasangat mo malimaya, kaya sa Diyos, kaya sa mangamuyo kita. O Ginoong Hesukristo, imo ginbilin sa amon ang handumanan sa iyong pagkasakit sa makatalanaga nga sakramento sa Eucharistia. Itugot nga simbahon namon sinakaigo ining misteryo sa imo lawas sa dugo. Agod nga mangintakos kami sang pagbatyag sang walay untat sang bunga sa iyong pagtubos sa amon. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari upod sa Amay sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro sang Deuteronomio.
Si Moises naghambal sa mga tawo nga nagasiling, dumduman ninyo kung daw ano ang pagtuytoy sang Ginoo nga inyo Dios sa inyo malawig nga panglakaton sa disyerto, sa sulod sa nagligad nga 40 ka tuig. Ginpadalhan niya kamo si mga kabudlayan sa pagtilaw sa inyo, agud iya mahibaluan kung ano ang yara sa inyo tagipusoon, kag kung inyo tumanon ang iya mga sugo. Ginpagutuman niya kamo, dayon ginhatagan niya kamo sing mana nga kaunon. Isa kasahay isang kalanon nga wala pagid ninyo matilawi, kag sang inyo mga katigulangan halin sang una. Ginhimo niya ini sa pagtudlo sa inyo, nga hindi lamang sa pagkaon mabuhi ang tawo, kundi nagakinahanglan man siya sang pulong sang Dios. Hindi kamo magkalimot sa Ginoo nga inyo Dios, nga nagpagwa sa inyo gikan sa Ehipto, sa diin ginulipon kamo. Gintuytoyan niya kamo sa malapad, kag makahaladlok nga disyerto, nga may dalitan nga mga manog, kag mga iwi-iwi. Sa mamala kag kigas nga duta, ginpailig niya ang tubig gikan sa bato bantiling. Dito sa disyerto, ginatagan niya kamo sing mga mana nga kaunon, isa kasay isang kalanon nga wala gid matilawi sang inyo mga katigulangan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Dayawa ang imo Dios, O Sion. Ginapabakod niya ang imo mga puwerta. Ginatagan niya sing mga kaayuhan ang imo mga tawo. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Ginahilway niya sa mga katalagman ang imo mga dulunan. Kag ginabusog niya ikaw sang pinakamaayo nga trigo. Nagahatag siya sing mando, kag nagaabot ini gilayon sa duta. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Nagahatag siya sang iya mensahe kay Jacob, sang iya mga pagtudlo kag kasuguan kay Israel. Wala niya ini ginhimo sa iban nga mga kapungsuran. Wala sila makahibalo sang iya mga kasuguan. Dayawan ninyo ang Ginoo. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Pagbasa gikan sa nahaunang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, wala bala kita nagapakigambit sa dugo ni Kristo, kung kita mag-inom sa sininga kopa sang pagpasalamat nga aton ginapasalamatan sa Dios? Wala bala kita nagapakigambit sa lawas ni Kristo, kung kita magkaon sini nga tinapay nga aton ginapamihak-pihak? Tungod nga may isa lang katinapay, kita tanan bisan nga madamo nang isa kalawas, kay kita tanan nagaambit sang isa lang katinapay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan. Ako ang moang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit siling sang Ginoo. Ang bisan sino nga magkaon sini nga tinapay magakabuhi sing dayon.
sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Si Jesus naghambal sa mga Hudeyo, ako among buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Ang bisan sino nga magkaon sini nga tinapay magakabuhi sing dayon. Kang tinapay nga ako nihatag among akon unod, nga akon ginahatag para sa kabuhi sa kalibutan. Amo ini ang suguran sa mainit kapag binaisay sa mga Hudeyo. Nagsiling sila, paano ba lang paghatag sila nga tao sa aton sang yaunod agud aton kaunon? Sa Jesus nagsiling sa ila, nagasili ako sa inyo sang matuod, kung hindi ka mo magkaon sa unod sang anak sang tawo, ka mag-inom sang iya dugo, wala ka mo sing kabuhi sa inyong kaugalingon. Ang bisan sinong nagkaon sa akon unod, ka nagainom sa akong dugo, may kabuhi nga wala sing katapusan, pagbanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kaya ang akong unod, amo matuod nga kalanon, kang akong dugo, amo matuod nga ilimnon. Ang bisan sino nga magkaon sa akong unod, ka mag-inom sa akong dugo, nagakabuhi sa akon, ka ako sa iya. Ako ginpadala sang buhi nga amay, kag tungod sa iya nagakabuhi man ako. Sa amo man nga bagay, ang bisan sino nga nagkaon sa akon, magakabuhi tungod sa akon. Gani amo ining tinapay nga nagalin sa langit. Hindi ini kasubong sa tinapay nga ginkaon sa inyong makatigulangan, kag wala sa payan nagalamatay sila. Ang nakaon sila nga tinapay, magakabuhi sing dayon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Hinigugma nga mautod, aton gina sa ulog ang Piesta Solemne sang Corpus Christi. Nga wala liwan kundi ang lawas sa dugo ni Kristo nga aton ginabaton sa tagsa-tagsa naton kapag kalawat. Sa aton pa kalanon. Hinigugma nga mga utod sa aton nga panahon, taman kita kapartikular sa aton mga ginakaon, no? Ilabi na gid ang luya ga mag-sexy, no? Kahapon upod kami ni Father Julius na magikanan kami kag siling na sa akon siniya Bulano, no? Bulano meaning isa lang kami ka banwa nga ginhalinan, no? Siniya ang waiter nga bala nga ina sang una tsabi-tsabi na siya kada tambok sa iya kagay kag subong nagamay siya. Sang nagpalapit ang waiter sa amon, gin pamangkot siya gid. Sila niya, ano ang imo ginhimo nga ang nag-amo na imo nga lawas, no? Na ti una daw low carb nga pagkaon, no? Kag pagkatapos ginaisip, no? Muni ka oras makaon, tapos ang mga next nga kaon amo naman ni, no? Na subot silingon, ginautihan gid kung ano nga oras kag ano nga sahi sang pagkaon ang kaunon, no? Sa aton pa mitikuloso sa pagkaon. Hinigog mga mautod may ara man nga ti bisan ano na lang kaunon niya, no? Tano pa kaya ang iyang atsura daw bisan ano naman lang, no? Sige, no, manabla hambal na kon palakaon ka kuno sang utan. Ti daw ano man daw manianaya man ang imong nga itsura, no? Ti kung palakaon ka sang litsyon, ti alam na des, no? Pero ti amo na ang pagkaon buot silingon, may epekto sa aton nga lawas, no? Isa spiritual naton nga kabuhi, ang aton pagkaon may epekto man sa aton kalag. Kag amo ina ang aton nga pagbaton sang lawas kag dugo ni Kristo. Mga utod, ang tawo nga wala gana magkaon,
Hindi ba lang patimaan niya sina may balatian. Hindi ba lang, no? Na, basta wala ka gani-gana, magkaon, laban-laban, may balatian na. No? Amo na nga sa una, kumagat hilanat gani o magtrangkaso, ginahingagaw, giga magbalik ang gana nga magkaon. No? Kaya ano man lang sa una ang balik gana magkaon, no? Baklan ka man lang sang Royal True Orange, no? May ano ba na may milagro dayon, no? Nga pagkainom mo sa Royal True Orange, ayon na diyon ang hilanat, gana ka na diyon magkaon, no? Di ko magbalik na gani ang gana magkaon, sana ina nga nagapaayo na buot silingon. Mga utod sa spiritual naton nga pagpanglakaton, all the same. Kung wala kita gana magbaton ka Jesus sa santos nga pagkalawat, nagapatimaan nga something wrong is going on with the health of our soul. No? Di gani kabay pa nga kasubong nga mitikuloso kita sa aton ginakaon, agon nga hindi kita magbaliti anon, hindi magtaas aton sugar, hindi magtaas aton nga uric. Kabay pa nga mitikuloso man kita sa aton kalanon sa espirituhanon nga pagkaon. Butsilingon, may gana kita magbaton kay Jesus. Kay nga aman, sinisang hulubaton, we become what we eat. No? Ang aton ginakaon, nag-aapekto sa aton. No? Kabay, nga si Kristo, nga aton ginabaton, nga naghalad sa iya kabuhi, mag-epekto man sa aton, nga magtuon kita sa iya, nga kita nga nagabaton sa iya sa ulihi, may kaalwan man nga maghatag sa aton kabuhi para sa aton utod. Butsilingon, the more kita nga nagakalawat, the more man kita nga nagamaalwan, ka nagabutanan sa aton kabuhi. Pamalandungan naton ini. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios Amay nga makagahom sa tanan. Pagubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo ya anak nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo na Poncio Pilato. Ginlansan sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakautan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, ka sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Magpangamuyot kita sa aton langit nga Amay, agod ng aton Eucharistia, mangin matuod nga tanda sang aton paghiliusa, paghirupay, kag pagbinuligay. Sa dako nga pagsalik, isabat naton, Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa ang amon debosyon sa Eucharistia, magbulig sa amon sa pagpadalom sang amon pagsaulog, sang misa sa Domingo, kag sa pagsimba kay Jesus sa Santissimo Sacramento, sa gwa sang misa. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa ang amon Santo Papa nga si Leo, ang amon obispo nga si Medifel, mga pari, kag mga diakono, magpangabuhi suno sa Espiritu, kag kahulugan sang Eucharistia, nga ila ginasaulog. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang pagsaulog namon sang Corpus Christi, mangintuburan sang mas madalom nga debosyon sa Eucharistia, kag sang pagsunod sa mga hangkat sini sa karon nga tinion. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga mag-abot ang tion nga ang tanan nga mga Kristiyano mag-iusa, magtilipon, kag magsaulog sa isa ka lamang kalamesa sang Eucharistia. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa ang amon mga utod nga nagataliwan na sa sining kinabuhi,
nga nagbaton anay sang lawas kag dugo ni Kristo sa misa, magaagom na subong sang kalipay dito sa bangkete sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, hipita kami sa imo paghigugma. Iupod man naton ang aton personal nga intensyon kag ang intensyon sang aton parokya. Mga muyo kita. Ginoo, hipita kami sa imo paghigugma. O Dios nga amo na may, gintawag kag gintipon mo kami sa Eucharistia. Nagapasalamat kami tungod sa sini nga sakramento sang amon kaluwasan. Buligi kami agod nga sa ulugon namon ang kahulugan sini sa amon pagpangabuhi. Ginapangayo namin ini sa imo paagi kay Kristong amon Ginoo. Amen. Paling magtindag ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod agud ang akon kag inyong nga sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios amay nga makagawhom sa tanan. Batrunta sa Ginoong sakripisyo sa mga kamot. Sa karayo kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, ihatag sa imo simbahan ang bugay sa pagidayat kag pagiusan nga ginapatimaan sini mga dulot nga amon ginahalad sa imo. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagangay Takus kag angay gid, igo kag aposlanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa katapusan sang panihapon, samtang nagalingkod siya upod sa iya mga apostoles, iya ginhalad ang ikaugalingon sa imo bilang walay dagta nga kordero, kag himpit nga dulot, agom na padayon tubtob sa katapusan sang panahon, ang handumanan sa makaluluwas nga sakripisyo nga iya ginhalad sa krus. Sa sini nga sakramento,
imo ginasagod kag ginapasantos ang imo mga tumuluo. Agod ang bugos na kalibutan maiwagan sa isa lang kapag tuo kag may usa sa isa lang kapag higugma. Gani nagapalapit kami sa bangkete sini makatilingalang nga sakramento. Agud mapun-an mo kami sa imo grasya kay mangin kaangay kami kay Kristo ang amon langitnon nga huluwaran. Tungod sini ang tanan nga mga tinuga sa langit kay sa duta nagasimba sa imo nga nagaamba sang bag-o nga kalantahon kag kami man upod sa katilingban sa mga angheles nagabansag sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 ang iyong Diyos sa mga yasino. Puno ang langit at ang lupa sa iyong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaas na Nagakari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Hosana, sa Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya digin panagtag sa iya magintotoan nga nagasiling magkuha ka mo tanan ka magkaon sini kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintotoan-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini mo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo na Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sa kabuhi, kag kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag abanaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo,
sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. Ug Ginoo dumdumang nga simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga sa Medifil, kasatanan ni Kaparian. Dumdumang mga sakop singamang katilingban, nga nagtaliwan, nga may paglaom, nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yadri karon nagatambong, agad maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Birhen Ilois ng Dios. Upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santo sa nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya. Ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagahom, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kaging sugo sa ato manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno sa tudlo sa aton. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Patagan mo kami nila, singkalon namon sa matag-ad na pagpatawagon mo kami sa mga sala namon. Siling na ginapatawad namon ang mga nakasalat sa amon. Kag dili mo kami pagdaon sa mga panulay, hinulong luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan na kalautan. Katagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon man luluwas. Sa mga katuigan.
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong mga simbahan. Kag suno sa iyong ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag pagiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yari gihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, sing may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Pero sa Diyos na nagawalangan sa mga sala sa kalimutan, aroy kasama. Pero sa Diyos na nagawalangan sa mga sala sa kalimutan, aroy Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan nga maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo dila ko takus ka magsulka sa akon pulian, apagimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Tagi puson nga ikaw akon git nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, di pagituloy
balik magtindig ang tanan. Mga muyok kita, O Ginoong Jesucristo, ipaagom sa amon ng kalipay nga dayon sang imo pagka-Dios tungod sa iyong pagkalawat nga imo sang imo hamiling nga lawas sa dugo nga amo diri sa duta ang halimbawa sang bangkete sang imo langit noon na ginharian. Ginapangayon naman niya sa imo nga nakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sa Dios nga makagahom sa tanan, Hamay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng Santos na Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa iyong tanan. May gabi man, Father. Kagadugang gali sa mga sponsor naton, Mr. and Mrs. Mario Tahon Langit and family. Thank you so much sa inyo tanan.